portabli ang aton nga pagsimba. Pwede ka manay kaagi sa kilid. Mayong gabi sa inyo tanan. Ang aton hilikuton liturhiko sa sininga gabi sang Bihilya Pascual may 4 kabahin. Nahauna, amo ang liturhiya sang kapawa kung sa diin ang Siryo Pascual ukon ng kandila sang Paskwa pagasindihan. Ini nagasimbolo kay Hesu Kristo nga amo ang kapawa sang kalibutan. Ang iya kamatayon kag pagkabanhaw nagdala sang kaluwasan. Pagasundan ini sa pagbantala sang Paskwa. Ay kaduha nga bahin, amo ang liturhiya sang pulong. Diri aton ginapamalandungan ang maragtas sang aton kaluwasan. Diri man ginakanta ang himaya. Ay katatlo nga bahin, amo ang pagbendita sang tubig kag pagpanibag-o sang saad sa pagbunyag. Ang katapusan nga bahin, amo ang liturhiya sang Eucharistia. Kabay sa aton pagsaulog sang pagkabanhaw sang aton mahal nga Ginoo, ini maghatag sa aton sang malig-on nga paglaom, nga aton malampuwasan ang mga pag-antos, nga aton karon ginaagyan. Kabay ang pagbanhaw sang aton Ginoo, magdala sa pagpanibag-o sa aton kabuhi, kag sang mas madalom nga pagtuo. Kabay, padayon kita nga magtulok, kag magsunod sa nabanhaw nga Kristo. Paliog magtindog ang tanan, kag magatubang sa mayor nga ganhaan sang aton simbahan. Karon sugdan naton ang liturhiya sang kapawa nga amo ang nahauna nga bahin sang Bihilya. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Inigugma nga mga utod sa sining balaan nga gabi, ang atong Ginoong Jesucristo nagsaylo halin sa kamatayon pagkadto sa kabag-o nga kabuhi. Gani ang Santa Iglesia nagaagda sa iya mga anak nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan
sa pagtambong sing tingub, sa pagpulaw, sa pagpangamuyo. Kung aton ginasaulog ang Pasko sang Ginoo, sa pagpamati sa iyang mga pulong, kag paagi sa pagselebrar sa iyang mga misteryo, makasalig man kita sa pag-ambit sa iya pagdaog, batok sa kamatayon, kag magakabuhi kita upod sa iya sa Dios. Mga muyo kita, o Dios nga to namay, imo ginapaambit ang imo mga tumuluo sang kasanag sang imo himaya paagi sa imo bugtong anak. Karon pasanto sa ining bago nga kalayo, kag ipadala sa amon mga tagipusoon ang paghandom sa mangbutang nga langit nun. Tinluwi ang amon mga kalag, agud mangintakos kami sa pagdangat sa piyesta sang kapawa nga dayon. Napangayo namin ni sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Si Kristo kahapon kag karon ang pamuno kag ang katapusan, ang Alpha kag ang Omega. Iyang panahon kag ang mga katuigan sa iyang himaya kag ang kagamhanan sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Tungod sa iya sagrado, kag mahimayaon nga mga pilas, kabay nga bantayan, kag dampigan kita, ni Kristo nga Ginoo. Amen. Ang kapawa ni Kristo nga nabanhaw sing mahimayaon, maglaglag sang kadudulman sang aton kasing-kasing kag kaisipan.
ang kapawa ni Kristo. Ang kapawa ni Kristo. Sindihan naton ang aton mga kandila sa kandila sang Pasko. Ang kapawa ni Kristo.
Magpabilin kita nga nagatindog kag nagauyat sa aton nasindihan nga kandila. Maghinugyaw niya ng anghelanon nga koro sa kalangitan. Ang mga ministro sang Dios maghinugyaw man. Kag sang dako nga hari ang pagdaog. Ang trumpeta sang kaluwasan magtunog. Maghinugyaw man ang duta nga nasanagan sing dakong banag. Kayang hari nga walay katapusan nasukluban sang kasanag. Iyan ay baluan nga nalaglag ang kadudulman. Nga nagatabon sang bugos nga kalibutan. Ang aton niloy nga simbahan man magkasadya nga napunihan sa makasanag sang labing dako nga iwan. Kag magtunog ining simbahan sang mabaskog nga tingog sang mga katawhan. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid ang pagdayang sa bugos nga balatyagon sang tagipusoon. Kang sa kalagpaagi sa aton mga tingog, sa hindi makita nga Dios sa may makagagahon. Kag sa iya nga bugtong anak nga si Jesucristo nga aton Ginoo. Siyang nagbayad sa walay katapusan nga may sang utang ni Adan. Kag nagpanas pagi sa iya malahalon nga dugo. Sang silot sang sala nga palalublion. Kaya mo na iniyang piyesta sang Paskwa, nga sa iyang matuod nga kordero ginihaw. Kag pagi sa iya dugo, ang mga ganhaan sa mga tumuluo na konsagrahan. Amoy ni ang kapi, nga sa tuwanay ang amon mga katigulangan.
ang mga anak sang Israel, sang nakuha sila sa Ehipto. Ginpatabok mo sila sa mapula nga dagat, nga wala mabasagi lamang nga tiil. Amoy niyang gabi nga karon nagapabalik sa grasya, kag nagpaiupod sa mga santos, sang tanan nga mga Kristiyano sa bugos nga kalibutan, nga naluwas na sa mga bisyo nga dutanon, sa kadudulman sang sala. Amoy ni ang gabi, nga sa ubos na mabugto ang mga talikalasang kamatayon. Si Kristo na banhaw nga madinalagpon, halin sa mga minatay. O makatilingalang akaluoy sa pag-iugma sa aton, o di mahangpan nga may gugmaon sang kaluoy, nga sang pagluwas sang ulipon, imo gintugyan sa kamatayon ng imo anak. O kinanglanon gid nga sala ni Adan, nga napanas tungod sang pagkamatay ni Kristo. O bulahan nga sala nga nangintakos, sang subong kagtuman kadako nga manunubos. Inibalaan nga gabi nga malaut nga mga buhat, nagatinlo sang mga sala, nagauli sang grasya sa mga nahulog sa sala, kag sa kalipay sa mga nagakasakit. O bulahan nga gabi, ngang mga butang nga langit nun, nagiupod sa mga butang nga dutanon, kag ang mga butang nga Dios nun, sa mga butang nga tawhanon. Tungod sini kagabihon batunan, O santos nga Amay, ang halad sining kandila nga ginadulot sa imo sang simbahan, subong sang halad sang kagabihon pagi sa iya mga ministro. Gani nagapangamuyo kami sa imo, O Ginoo, kabay pangaining kandila nga nakonsagrahan sa imo ngalan. Magpadayon sing walay untat sa pagtabo, sang kadulom sining kagabihon. Batunay ni subong matamis, kag namutan nga halad,
kag kabay nga magiupo dinhi sa kabituonan sa langit. Kabay nga ang bituon sa kabugwason makakita, sang iya sini nga dabdab nga nagasiga pa. Kung sayuron yan ang bituon sa kabugwason, nga wala nagakatunod. Si Yesu Kristo nga sang iya pagbalik halin sa mga minatay, nagsanagsing maathag. Nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Maglingkod ang tanan kag patya ang siga sang inyo kandila. Karon amo ang ikaduha nga bahin sang aton bihilya sang Paskwa, ang liturhiya sang pulong. Inigugma ko nga mga utod, aton ginsuguran ining Bihilya Pascual, karon magpamati kita sing maayo sa pulong sang Dios. Ini nga pulong nagasugid sa aton kung paano sadto ginluwas sang Dios ang iya kaugalingon nga banwa, kag sa sining ulihi nga mga inadlaw ginpadala niya ang iya kaugalingon nga anak sa pagtubos sa aton. Ngani mga muyo kita, agud nga ang aton Dios maghimpit sang obra sang aton kaluwasan nga iya gintukod sa Paskwa sang Ginoo. Ang pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Sang magsugod ang Dios sa pagtuga sang kalibutan, ag sang tanan nga yara sa kahawaan, ang duta wala pa sing kahusayan. Dayon ang Dios nagsiling, kag karon himuon ta ang tawo, mangin kasubong sila sa aton, kag mangin kaangay naton. Magagahom sila sa mga isda, mga kapispisan, anta nga mga sapat, hag sa tanan nga dalagko, hag magagmay nga talunon nga mga sapat. Gani gintuga sang Dios ang tawo nga kaangay sa iya. Gintuga niya sila nga lalaki kag babayi, hag bendisyonan niya sila nga nagsiling. Magpamata kamo sing madamo, agud ang inyong mga kaliwat, magalapta, kag magagahom sa bugos nga duta. Ginatugyan ko sa inyo ang mga kaisdaan, mga kapispisan, ang tanan nga sahi sang uyas, kag ang tanan nga sahi sang bunga sang kahoy, nga inyo pagakaunon.
Pero sa tanan nga mga sapat nga talunon, ag sa tanan nga mga kapispisan, ginahatag ko ang malagtom nga hilamon nga ila pagakaunon. Kag nahimo ini, gintanaw sang Dios ang tanan nga iya ginhimo, kag nanamian gid siya. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amuyadto ang ikanom nga adlaw. Gani ang duta, ang langit, kag ang tanan nga yara sa ila nahuman. Sa ikapito nga adlaw, natapos ang Dios ang iya buluhaton, kag naguntat siya sa pag-obra. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag bag-uha ang dagway sang kalibutan. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Dayawa ang Ginoo o kalagko, o Ginoo nga akon Dios, daw ano kagamhanan sa imo, napanaptan ikaw sang pagkahalangdon kag himaya, ginabayuan mo ang imo kaugalingon sang kapawa. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Ginpahamtang mo sing malig-on ang duta sa iya sadsaran, kag indi gid ini mapahalin sa iya duog. Ginlikupan mo ini sang kadagatan, subong kunog, kag ang tubig nagtabon sang mga kabukiran. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguhang dagway sang kalibutan. Ginpatubod mo ang mga tuburan, pakadto sa mga kapatagan, kag nag-ilig ang tubig sa ginutlan sang mga bakulod. Sa malapit nga mga kakahuyan, ang mga pispis nagapugad, kag nagaambahan. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Diyos nga mo na may imugintuga ang tao sa ka makatilingala nga paagi, mag-imo siya gintubos sa paagi nga labi pagid ka makatilingala. Itugot nga magpadayon kami sa pagpakigsumpong batok sa mga paghaylo sang sala. Kagani mangintakus kami sa pagkalipay pod sa imo sing walay katapusan. Napangayo namin sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Sadto nga mga inadlaw, ang Dios nagtilaw kay Abraham. Gintawag niya siya, Abraham. Si Abraham nagsabat, Yari ako, nagapamati ako sa imo. Ang Dios nagsiling, Dalha ang imo anak, ang imo bugtong nga anak nga si Isaac, nga imo gid ginapalangga, kag magkadto ka sa duta sang Moria. Didto, ihalad mo siya, subong halad nga sinunog, sa bukid nga akon itudlo sa imo. Aga pa sa madason nga adlaw, ginhampiluan ni Abraham ang iya asno, kag gindala niya si Isaac, kag ang duha niya kasulgoon. Nagpangutod siya sa mga gatong para sa halad, kag nagpadulong siya sa duog sa unhan. Dayon, nagsiling siya sa iya mga ulipon. Pabilin kamo diri upod sa asno. Ako kag ang bata, makadto didto sa unhan,
kag magsimba kag mabalik mandayon kami. Ginpapasan ni Abraham kay Isaac ang kahoy para sa halad, kag siya nagdala sang sundang kag sang baga nga inog pamakot. Naglakat sila nga duha. Sa wala madugay, naghambal si Isaac, "Tatay." Nagsabat si Abraham, "Ano tuto?" Nagpamangkot si Isaac, "May kalayo ka kag inugatong, pero diin ang kordero nga ihalad." Si Abraham nagsabat, "Tuto, ang Dios magahatag sa aton sang inughalad," kag nagpadayon sila nga duha sa paglakat. Sang makaabot sila sa duog nga ginsiling sang Dios, si Abraham naghimo sing altar, kag ginbangday-bangday niya ang iya mga gatong sa ibabaw sini. Gingapos niya ang iya anak, kag ginbutang siya sa altar sa ibabaw sang mga gatong. Dayon, ginkuha niya ang sundang sa pagbatay sa iya. Pero ang anghel sang Ginoo nagpanawag sa iya gikan sa langit, "Abraham, Abraham." Nagsabat siya, "Yari ako." Nagsiling siya, "Indi pagpatupi ukon pag-anha ang bata. Karon, nahibaluan ko na nga nagatuman ka sa Dios, kay wala mo pag-idumili sa akon ang imubugtong nga anak." Si Abraham nagpanghulong-hulong, kag nakita niyang isa ka lalaki nga karnero, ngang iya nga sungay, nagsangit sa mga kasiutan, kag indi makahalin. Ginkuha niya ini kag ginhalad subong halad nga sinunog sa baylo sang iya anak. Ginhingadla ni Abraham ina nga duog, nga ang Ginoo nagatigana. Gani, bisan karon ang mga tawo nagasiling, sa bukid sang Ginoo nagatigana siya. Ang anghel sang Ginoo nagtawag liwat kay Abraham gikan sa langit. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo, "Nagasumpa ako sa akon ngalan, nga hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaayuhan, kay ginhimo mo ini, kag wala mo gindumili ang imo anak sa akon. Nagasaad ako nga hatagan ko ikaw sang madamo nga mga kaliwat, subong kadamo sa mga bituon sa langit, kag mga balas sa baybay. Ang imo mga kaliwat, magadaog sang ila mga kaaway, kag ang tanan nga mga pungsod sa kalibutan, magapangayo nga bendisyonan ko sila, subong sang pagbendisyon ko sa imong mga kaliwat, tungod kay nagtuman ka sang akon sugo." Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Apini ako, O Dios, kay nagadangop ako sa imo. Apini ako, O Diyos, kay nagadangup ako sa imo. Ikaw, O Ginoo, ang tanan para sa akon. Kag imo ako ginahatagan sang tanan ko nga mga kinahanglanon. Yara sa imo mga kamot ang akon kabuhi. Malapit ang Ginoo sa akon sa tanan nga tion. Malapit siya, kag wala gid sing may makatublag sa akon. Apini ako, O Diyos, kay nagadangup ako sa imo. Gani, puno ako sang kalipay kag kasadya, kag patod gid nga indi ako maano sa tanan nga tion, kay indi mo ako pagpakadtuon sa kalibutan sa mga patay, indi mo pagitugyan ng imo ginahigugma sa kadadalman. Apini ako, O Diyos, kay nagadangup ako sa imo. Ipakita mo sa akon ang dalan sang kabuhi. Kunyara ka sa luyo ko, puno ako sing kalipay, kag ang imo bulig nagadala sa akon sing kasadya nga wala sing katapusan. Apini ako, O Diyos, kay nagadangup ako sa imo. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyog kita,
O Dios nga may sa mga tumuluo, paagi sa imo grasya, ginapadamo ang imo mga kaanakan sa bug-os nga kalibutan, kag paagi sa pagkamatay kag pagkabanhaw ni Kristo, imo ginahimo ang tanan nga mga tao nga mga anak ni Abraham. Itugot nga ning imo mga ginpili magsabat sing nagakaigo sa imo amaynon nga pagpanawag. Nga pangayo ni sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Sadto nga mga inadlaw, nagsiling ang Ginoo kay Moises. Nga abala nagapanawag ka sa akon. Singga na ang mga Israelinhon nga magpadayon sila sa paglakad. Ibayaw ang imo sungkod, kag untaya ang imo kamot sa ibabaw sang dagat sa pagpihak sini. Agud nga ang mga Israelinhon makatabok sa dagat nga nagaagi sa mamala nga duta. Patig-ahon ko ang tagipusoon sa mga Ehiptohanon, agud lagso nila ang mga Israelinhon, kagang akon pagdaog kay Paraon, sa tanan niya nga mga hangaway, sa iya mga karwahe, kag sa iya mga soldado nga nagasakay sa kabayo, magapadungog sa akon. Ang mga Ehiptohanon, mapakilala nga ako amo ang Ginoo, kung magdaog ako sa ila. An anghel sang Dios nga nagauna sa mga hangaway sang Israel, nagsaylo sa ulihin nila. Ang haligi nga panganod nga nagauna sa ila, nagsaylo man kag nagpabilin sa ulihin nila. Nagulot ini sa mga hangaway sa mga Ehiptohanon, kag sa mga hangaway sang Israelinhon. May panganod kag kadudulman. Nagligad ang gabi kag ang mga hangaway sang Israelinhon kag sang mga Ehiptohanon, hindi makapalapit sa isa kag isa sa bug-os nga gabi. Ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat, kag ang Ginoo nagpahawa sang tubig, paagi sa mabaskog nga paghuyop sang salatan sa bug-os nga gabi. Kag ang dagat nangin mamala nga duta. Ang dagat napihak, kag ang mga Israelinon nag-agi sa mamala nga duta, nga ang tubig nahimo nga daw pader sa ila wala kag sa ila tuo. Ang mga Ehiptohanon upod sang tanan nga mga kabayo ni Paraon, ang iya mga karwahe, kag ang iya mga soldado nga nagasakay sa kabayo, nag-agi sa tunga sang dagat nga napihak. Sang kaagahon, ang Ginoo nagtulok gikan sa haligi nga kalayo kag panganod sa mga hangaway sa mga Ehiptohanon nga nagapasalangisag sa ila. Ginpauntat niya ang pagtiyog sa mga kariton sang ilang mga karwahe, sa bagay nga ginbudlayan gid sila sa paglakat, kag ang mga Ehiptohanon nagsiling. Malagyo kita sa mga Israelinhon, kay ang Ginoo nagapakig-away para sa ila batok sa aton. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, untaya ang imo kamot sa ibabaw sang dagat, kag ang tubig magauli sa mga Ehiptohanon kag sa ilang mga karwahe, kag sa ilang mga soldado nga nagasakay sa kabayo. Gani, ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat. Kag ang pagkaaga, ang tubig nagbalik sa iya kinaangdan nga lugar. Ang mga Ehiptohanon, sa ila pagtinguha nga makapalagyo, nasugataan nila ang tubig, kag ang Ginoo nagtagbong sa ila sa tunga sang dagat. Naguli ang tubig kag nagtabon sa mga karwahe, sa mga soldado nga nagasakay sa kabayo, kag ang tanan nga mga hangaway ni Paraon nga naglagas sa ila. Pero ang mga Israelinhon naglakat sa mamamala nga duta sa tunga sang dagat
nga ang tubig nahimo nga daw pader sa tuo kag sa wala nila. Sa sadto nga mga adlaw, ang Ginoo nagluwas sa mga Israelinhon sa mga Ehiptohanon. Kag nakita sa mga Israelinhon ang mga bangkay sa mga Ehiptohanon nga nagahalalid sa baybayon. Nakita nila ang dako nga gahom sa Ginoo nga iya ginhimo batok sa mga Ehiptohanon. Kag ang mga tawo nagkahadlok sa Ginoo. Nagtuo sila sa Ginoo kag sa iya alagad nga si Moises. Dayon, si Moises kag ang mga Israelinhon nagkanta sini nga ambahanon sa Ginoo. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Gintagbong niya sa dagat ang mga kabayo kag ang ila manugsakay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Gintagbong niya sa dagat ang mga kabayo kag ang iya manugsakay. Ang Ginoo naghatag sa akon sing kusog kagahom. Siya amo ang nagluwas sa akon. Siya ang akon Dios. Gani dayawon ko siya. Siya ang Diyos sang ako namay. Gani ambahon ko ang iya pagkagamhanan. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Ang Ginoo isa ka hangaway. Ang Ginoo amo ang iyang ngalan. Gintagbong niya sa dagat ang mga karwahe kag ang mga hangaway ni Paraon. Nagkalalumos sa mapula nga dagat ang iya mga pinili nga opisyales. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Ang madalom nga dagat nagtabon sa ila. Naglugdang sila sa kaidadalman subong sang bato. Ang kusog sang imutuo nga kamot makatilingala o Ginoo nga nalaglag sang imo mga kaaway. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Magtindog ang tanan. Mga muyog kita, o Diyos nga mo na may amon karon ginadumdum ang mga milagro nga imo ginhimo sang una nga mga panahon. Sa tuanay, imo ginluwas ang Israel nga ginhingabot ni Faraon. Kakaron, imo gintanyag sa tanan nga mga kapungsuran ang kaluwasan paagi sa bunyag. Itugot ng tanan nga mga tao, mangin anak ni Abraham, paagi sa ila pagtuo, kag makapakigambit sila sa palanublion sang imo banwa nga pinili, na pangayo namin sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang imo manunuga mangin kaangay sang isa ka bana sa imo. Ang Ginoo nga magagagahom amo ang iyang ngalan. Ang balaan nga Dios sang Israel magaluwas sa imo. Siya ang magagahom sa bug-os nga kalibutan. O Israel, kaangay ikaw sang isa ka bataon nga asawa. Ginbayaan sang iya bana, kag nagaantos sang kasakit. Pero ang Ginoo nagatawag sa imo nga magbalik sa iya kag nagasiling. Sa isa ka malipot nga tion, ginbayaan ko ikaw.
Sa dako ko nga paghigugma, kuhaon ko ikaw luwat. Sa malipot nga tion, nagpalagyo ako nga may kaakig. Pero karon, pagahigugmaon ko ikaw sa wala sing katapusan. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo nga nagaluwas sa imo. Nagsaad ako sang tion ni Noe nga indi na ako magpadala liwat sing anaw sa duta. Karon nagasaad ako nga indi na magkaakig sa inyo liwat. Indi na ako magsabdong ukon magsilot sa inyo. Ang mga kabukiran kag ang mga kabakuluran magatiphag. Pero ang akon paghigugma wala sing katapusan. Pagatipigan ko sa walay katubtuban ang akon saad sang paghidait. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo nga nagahigugma sa imo. Ang Ginoo nagasiling, O Jerusalem, syudad nga nagaantos, kag wala na sing sarang nga mahimo. Wala sing isa nga magalipay sa imo. Gamiton ko ang malahalon nga mga bato sa pagpahamtang liwat sang imo mga sadsaran. Gamiton ko ang mga rubi sa pagpatindog sang imo mga tore, ang imo mga puwerta sing mga bato nga nagainggat kaangay sang kalayo, kag ang pader sa imo palibot sing malahalon nga mga bato. Ako gid ang magatudlo sang imo mga pumuluyo. Kagatagan ko sila sing kauswagan kag paghidait. Ang pagkamatarong magapalig-on sa imo. Mahilway ka sa mga pagpigos kag mga katalagman. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Bansagon ko ikaw o Ginoo kay ginbayaw mo ako. Bansagon ko ikaw o Ginoo kay ginbayaw mo ako. Nagadayaw ako sa imo o Ginoo kay ginluwas mo ako. Kag wala ka magtugot nga hikayan ako sang akon mga kaaway. Ginpabalik mo ako halin sa kalibutan sang mga patay. Kaupod ako sa mga nagpanaog sa kadadalman, pero ginuli mo ang akon kabuhi. Bansagon ko ikaw o Ginoo kay ginbayaw mo ako. Mag-amba kamo sing mga pagdayaw sa Ginoo. Kamo nga matutom niya nga mga tawo. Dumduman ninyo ang ginhimo sang balaan, kag inyo siya pasalamatan. Ang iya kaakig wala nagadugay, pero ang iya kaayo tubtob sa ikamatay. Ayhan may kasubo sa kagabihon, pero nagaabot ang kalipay sa kaagahon. Bansagon ko ikaw o Ginoo kay ginbayaw mo ako. Pamatii ako kag kaluuyi o Ginoo. Buligi man ako o Ginoo. Ginbayluhan mo ang akon kalisod sang kalipay. O Ginoo, ikaw ang akon Dios. Magapasalamat ako sa imo sa wala sing katapusan. Bansagon ko ikaw o Ginoo kay ginbayaw mo ako. Magtindog ang tanan. Mga muyo kita. Ugamhanan kagulay katapusan na Dios, padamua para sa himaya sa imo ngalan, ang imo mga anak nga inayupan. Amo ini ang imo ginsaad sa amon mga ginikanan sa pagtuo. Subong padya sang ila pagsalig sa imo. Itugot ang imo simbahan, makakita sang katumanan sa ning saad, nga gintuhan sing malig-on sa mga santos sa daan nga kasugtanan.
Napangayo namin sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagasiling, kari ang tagsa-tagsa nga ginauhaw, yari ang tubig. Kari kamo nga wala sing kwarta, magbakal sing kalanon kag magkaon. Kari kamo, magbakal sing bino kag gatas, wala ini ginabayari. Ngaa magasto kamo sing kwarta sa indi kalanon. Ngaa gastohon ninyo ang inyo mga sweldo sa mga butang nga indi makabusog. Pamati kamo sa akon, kag tumana ang akon ginasiling. Kag mabusog kamo sang labing maayo nga pagkaon sa tanan. Karon pamati kamo mga tawo ko, kag kari kamo sa akon. Kari kamo sa akon, kag makaangkon kamo sing kabuhi. Nagahimo ako sing walay katapusan nga kasugtanan sa inyo. Kag ihatag ko sa inyo ang mga kaayuhan nga ginsaad ko kay David. Ginhimo ko siya nga manugdumala kag pangulo sang mga kapungsoran. Kag paagi sa iya, ginpakita ko sa ila ang akon pagkagamhanan. Karon ipatawag ninyo ang iban nga mga kapungsoran. Sang una wala sila makakilala sa inyo. Pero karon, nagakari sila nga nagadalagan sa pagbuylog sa inyo. Ako ang Ginoo nga inyo Dios, ang balaan nga Dios sang Israel. Magabuot nga mahanabo ini tanan. Padunggan ko kamo kag dayawon. Dangop kami sa Ginoo kag magpangamuyo sa iya samtang malapit pa siya. Ang mga malaot magbiya sang ila malaot nga paginawi kag magbaylo sang ila mga panghuna-huna. Pabalika sila sa Ginoo nga aton Dios. Maluluyon siya kag mapinatawaron. Ang Ginoo nagasiling, ang akon panghuna-huna, indi pareho sang inyo mga panghuna-huna. Kag ang akon mga paginawi, indi pareho sang inyo mga paginawi. Subong nga ang mga langit, mataas sang saduta. Amuman ang akon mga paginawi, kag pangapanghuna-huna, mataas sang sa inyo. Ang akon pulong kaangay sang yelo kag ulan, nga nagahalin sa langit, sa paghatag sing tubig sa duta. Magapatubo ini sang mga tanom. Nagahatag ini sing binhi nga inugtanom, kag kalanon agod kaunon. Amuman ang pulong nga akon ginahambal. Indi inamaraslawan sa paghimo sang akon ginaplano. Magahimo ini sang tanan nga akon tinutuyo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Sa kalipay, magasag-og kamo sing tubig sa bubon sang kaluwasan. Sa kalipay, magasagog kamo sing tubig sa bubon sang kaluwasan. Ang Dios akon manluluwas. Magasalig ako sa iya kag indi magkahadlok. Ang Ginoo nagahatag sa akon sing gahom kag kusog. Siya akon manluluwas. Subong nga ang mabugnaw nga tubig nagahatag kalipay sa ginauhaw. Gani ang mga tawo sang Dios nagakalipay kun luwason niya sila.
Sa kalipay, magasag-ob kamo sing tubig sa bubon sang kaluwasan. Magpasalamat kamo sa Ginoo. Panawag kamo sa iya sa pagpangayo sing bulig. Isugid sa tanan nga pungsuran ang iya ginhimo. Sugiri sila kung daw ano siya kagamhanan. Sa kalipay, magasag-ob kamo sing tubig sa bubon sang kaluwasan. Magamba sa Ginoo tungod sang dalagko nga mga butang nga iya ginhimo. Iwaragwag ang balita sa bug-os nga kalibutan. Ang tagsa-tagsa nga nagapuyo sa Sion, magsinggit kag magkanta. Ang balaan nga Dios sang Israel, gamhanan kag nagapuyo siya sa tunga sang iya mga tawo. Sa kalipay, magasag-ob kamo sing tubig sa bubon sang kaluwasan. Magtindog ang tanan. Mga muyo kita, ugamhanan kagwalay katapusan nga Dios. Ikaw lamang ang paglaom sang kalibutan. Paagi sa imo mga propeta, imugid bantala ang mga misteryo nga amon ginaselebrar karon nga gabi. Buligi kami, agud nga magkabuhi kami sa gihapon, nga bilang imo takus nga mga anak. Kaya kung wala ang imo grasya, wala sing bisan sino nga magsantos. Nga pangayo namin sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Baruk nga propeta. Magpamati ka, O Israel, sa mga sugo nga nagasaad sang kabuhi. Magpamati ka kag mangin maalam ikaw, O Israel, nga ayara ka sa kadutaan sang imo mga kaaway. Nga nga naglawig ka sa duta sa mga dumuluong. Hindi ka matinlo suno sa seremonya, kasubong ka sang patay. Naisip na ikaw upod sa mga minatay. Apang nga tungod kay ginbayaan mo ang ginagikanan sang kaalam. Kung naglakat ka sa dalan sang Dios, kun tani nagkabuhi ka sa paghidait nga wala sing katapusan. Magtuon ka kung sa diin makita ang paghangop, kabakod kag maayo nga ihibalo. Dayon mahibaloan nimo kung diin makita ang malawig kag madinalagon nga kabuhi. Ang kapawa nga magatuytoy sa imo kag ang paghidait. Wala pasing nakasalapo kung sa diin nagapuyo ang kaalam, ukon nakasulod sa iya balay. Ang Diyos lamang amo ang nakahibalo sang kaalam, kag nahibaloan niya ang tanan nga mga butang. Paagi sa iya paghangop, natukib niya ang kaalam. Gintugan niya ang duta para sa tanan nga panahon, kag iya ini ginpuno sang tanan nga sahi sang mga sapat. Nagkurog ang kasanag, kag nagtuman sa iya panawag. Ginpatawag niya ini, kag nagpakita siya. Gintawag niya ang mga bituon kag sa gilayon, nagsanag sila. Nagluntad sila sa ila mga lugar, kag sing malipayon, nagsanag sila sa paglipay sa iya, nga nagbuhat sa ila. Siya ang aton Dios, kag wala na sing iban nga Dios kaangay sa iya. Natultulan niya ang kaalam sa kay Israel nga iya alagad nga hinigugma. Kutob sadto, tubtub karon,
ang kaalam nagpakita sa duta kag nagpuyo sa aton. Ang kaalam amo ang libro sa mga sugo sang Dios, ang kasuguan nga magapabilin sa gihapon. Ang mga nagatuman sini magakabuhi, pero ang mga nagalapas sini mamatay. Mga tawo sang Israel, magbalik kamo sa kaalam kag hupti siya, maglakat padulong sa kahimayaan sang iya kasanag. Dili pag-isungka ang aton mahimayaon nga pribilehiyo sa iban nga mga tawo. Daw ano kamalipayon sa aton, o tawo sang Israel, may bintaha kita sa pagkilala kung ano ang makapahamuot sa Diyos. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Yara sa imo o Ginoo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Yara sa imo o Ginoo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Matarong ang mga pagsulundan sang Ginoo, kag ang mga nagatuman sini malipayon. Matarong gid ang iya mga sugo, kag nagahatag sing paghangop sa huna-huna. Yara sa imo o Ginoo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Ang pagsimba sa Ginoo maayo, magapadayon ini sa walay katubtuban. Matarong ang mga paghukom sang Ginoo, wala ini sang may ginapasulabi. Yara sa imo o Ginoo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Halandumon pa sila sang sabulawan, bisan pa sang sa pinakapuraw nga bulawan. Matamis pa sila sang sa dugos, bisan pa sang sa wala simbog nga dugos. Yara sa imo o Ginoo ang mga pulong nga nagahatag sang kabuhi nga dayon. Magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Diyos nga mo namay, imo ginatawag ang tanan nga mga tao sa matuod nga pagtuo. Kasi sini nga paagi, imo ginapadayon ang imo pagpadamo sa mga tumuluo sa imo simbahan. Apini man ang tanan nga imo pagatinluan paagi sa bunyag. Nga pangayo namin sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Ang Ginoo naghambal sa akon, tawo nga mamalatsyon, sang nagapuyo ang mga Israelinhon sa ila duta. Gindagtaan nila ini paagi sa ila pagkabuhi kag pagginawi. Ginpatilaw ko sila sang akon nagabalingaso nga kaakig tungod sang ila pagpamatay sa duta, kag tungod sang mga Diyos-Diyos, nga paagi sini gindagtaan nila ang duta. Ginkondenar ko sila tungod sang ila pagkabuhi kag pagginawi. Ginpaalaplaag ko sila sa iban nga mga kapungsuran. Pero biskan diin sila magkadto, ginpakahuy-an nila ang akon balaan nga ngalan. Tungod kay ang mga tawo nagasiling, ini nga mga tawo naghalin sa duta nga ginhatag sa ila sang ila kaugalingon nga Dios. Tungod sini nagkabalaka ako sa akon balaan nga ngalan.
Kay ang mga Israelinhon nagpakahuya sini, bisan diin sila magkadto. Gani karon, sugiri ang mga Israelinhon sang ginasiling ko. Ang Ginoo nga gamhanan para sa ila. Ang akon pagahimuon, hindi para sa inyo nga mga Israelinhon, kundi tungod sa akon balaan nga ngalan nga inyo ginpakahuy-an sa tagsa kapungsod sa diin kamo nagkadto. Kun pamatud-an ko ang pagkabalaan sang akon gamhanan nga ngalan, ang ngalan sang inyo ginpakahuy-an sa tunga nila, dayon makilala nila nga ako amo ang Ginoo, ang Ginoo nga gamhanan, amo ang naghambal sini. Gamiton ko kamo sa pagpakita sa mga kapungsuran nga ako balaan. Kuhaon ko kamo sa tagsa kapungsod kag duta, kag pabalikon ko kamo sa inyo kaugalingon nga duta. Wisikan ko kamo sang matinlo nga tubig, kag tinluan ko kamo sa tanan ninyo nga mga Diyos-Diyos, kag sa tagsa-tagsa nga nagdagta sa inyo. Hatagan ko kamo sing bag-o nga tagipusoon, kag ibutang ko sa inyo ang bag-o nga huna-huna. Kuhaon ko sa inyo ang matig-a nga tagipusoon, kag hatagan ko kamo sing tagipusoon nga matinumanon. Ibutang ko sa inyo ang akon kaugalingon nga espiritu, agud tumanon ninyo ang akon kasuguan, kag bantayan ang tanan nga mga sugo nga ginhatag ko sa inyo. Dayon, magapuyo kamo sa duta nga akon ginhatag sa inyo mga katigulangan. Kamo mangin akon mga tawo, kag ako mangin inyo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Subong sang usa nga nagalangkag sang mga tubig nga nagailig, amuman ang akon kalag, nagalangkag sa imo nga akon Dios. Subong sang usa nga nagalangkag sang mga tubig nga nagailig, amuman ang akon kalag, nagalangkag sa imo nga akon Dios. Sa adlaw kagabi, nagahibi ako, mga luha lamang ang akon kalanon. Sa tanan nga tion, ginapamangkot ako sang akon kasumpong. Diin na bala ang imo Dios. Subong sang usa nga nagalangkag sa mga tubig nga nagailig, amuman ang akon kalag, nagalangkag sa imo nga akon Dios. Nga abala nga nagtublagid ako, magalaom ako sa Dios, kag sa liwat dayawon ko siya, manluluwas ko kag Dios ko. Subong sang usa nga nagalangkag sa mga tubig nga nagailig, amuman ang akon kalag, nagalangkag sa imo nga akon Dios. Ipadala ang imo kapawa kag kamatuoran, kabay nga magtuytoy ini sa akon, kag dalon ako pabalik sa Sion, sa diin ikaw nagapuyo. Subong sang usa nga nagalangkag sang mga tubig nga nagailig, amuman ang akon kalag, nagalangkag sa imo nga akon Diyos. Magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Diyos nga mo na may, ikaw ang labing gamhanan, kag ang kapawa nga wala sing katapusan. Tamda ang bugos nga simbahan, kag patigayuna nga matuman ng imong plano sa pagluwas sang tanan nga mga tao. Itugot ng bugos nga kalibutan, makabatyag kag makakita nga ang mga nagakapukan ginapatindog, ang mga daan ginabag-o,
kag ang tanan nga mga butang ginahimpit paagi kay Kristo, nga mo ang ila ginsuguran. Napangayo naman ni sa imo paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Karon, aton pagatabunan ang altar, kag pagabutangan sa mga nasindihan nga kandila. Magtindog ang tanan. Sa may pagdayo kapapasalamat, kantahon naton himaya sa Dios sa kahitaasan.
mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, imugin pasana gining balaan nga gabi, sa himaya sang pagkabanhaw sa mibugto nga na, tipigi sa mga bago na bunyagan, ang balatyagon ngay mo sila'y nayupan, agud magalagad sila sa imo sing himpit, sa tapos sila mabago sa lawas ag sakalag. Ginapangayo naman ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, nakahibalugid kamo sini. Sanggin bautisuhan kita sa paghiusa kay Kristo Jesus. Ginbautisuhan man kita sa paghiusa sa iya kamatayon. Gani sa aton pagpabautiso, ginlubong kita upod sa iya, kag nagpakigambit sang iya pagkamatay, agud nga subong nga si Kristo ginbanhaw gikan sa mga minatay, sang mahimayaom nga gahom sang amay, kita man magkabuhi sang isa kabag-o nga kabuhi. Kay kun nahiusa kita sa iya pagkamatay, sa amuman magahiusa kita upod sa iya pagkabanhaw. Kag nakahibalo kita ngang aton daan nga kinaugali, napatay upod kay Kristo sa krus, agud nga malaglag ang gahom sang aton makasasala nga kinaugali, kag agud nga indi na kita manginulipon sang sala. Kay kun ang isa ka tawo mapatay, hilway na siya sa gahom sang sala. Kun napatay kita upod kay Kristo, magatuo kita nga magakabuhi man kita upod sa iya. Kay nakahibalo kita nga ginbanhaw si Kristo gikan sa mga minatay, kag indi nagidmas-a mapatay, ang kamatayon wala na singgahom sa iya. Ang kamatayon nga iya ginkamatay, sing makaisagid lang, amo ang kamatayon sa sala. Kag ang kabuhi nga iya karon ginakabuhi, amo ang kabuhi sang Dios. Sa amuman nga bagay, kabigan ninyo ang inyo kaugalingon, subong mga patay sa sala, pero nagakabuhi sa Dios sa inyo paghiusa kay Kristo Jesus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Most Reverend Father, I bring you the message of great news, the message of Alleluia. Magtindog ang tanan sa pagkanta sang solemne nga Alleluia. Alleluia.
Hallelujah. Hallelujah. Pasalamat sa Ginoo, kay maayo siya. Kagang iya gugma, nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang mga tao sang Israel. Ang iya gugma, nagapadayon sa gihapon. Nagpadaog sa aton ang iyagamhanan nga kusog sa inaway. Hindi ako mapatay kundi magakabuhi, kag isugid ko ang ginhimo sang Ginoo. Ngagin sikway sang mga manunukod, nangin pamakod nga bato. Ang Ginoo amo ang naghimo, daw ano ka makatilingala sinitan awo. Hallelujah.
Ang Ginoo yara sa inyo. Agiyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Karon, besperas na sang piyesta sang Paskwa, si Jesus nagkahibalong ang iyation nag-abot na sa pagtaliwan sa sning kalibutan pakadto sa amay. Ginhigugma gid niya sa gihapon ang mga iya sa sning kalibutan, kag ginhigugma niya sila tubtob sa katapusan. Si Jesus kag ang iya mga gintutunan nagpanihapon. Ang yawa nakatanom na sa takipusoon ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, sang handom sa pagluib kay Jesus. Si Jesus nakahibalong ang amay naghatag sa iya sang bugos nga gahom. Nakahibalo man siya nga nagikan siya sa Dios. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Aga pagid sang nauna nga adlaw sang simana, ang mga kababainhan nagkadto sa lulubngan nga may dala ang mga pahamot nga ila ginhanda. Nakita nila nga nagapaligid na ang bato nga gintakop sa lulubngan, gani nagsulod sila. Pero wala nila makita ang bangkay ni Ginoong Jesus. Sang nagapalibog sila nahanungod sini, sa hinali, may nagtindog sa tupad nila nga duha ka tawo nga may bayo nga masilaw. Ang mga babayi hinadlukan gid. Gani nagdungok sila samtang ang duha ka tawo nagsiling sa ila. Nga ginapangita ninyo ang buhi sa tunga sa mga minatay. Wala siya diri. Nabanhaw siya. Dumduman ninyo ang ginsiling niya sa inyo sang didto pa siya sa Galilea. Ang anak sang tawo dapat itugyan sa mga makasasala. Ilansang nila siya sa krus, pero mabanhaw siya sa ikatlo nga adlaw. Dayon na dumduman sa mga babayi ang mga pulong ni Jesus. Nagpauli sila halin sa lulubngan, kag nagsugid sining mga butang sa 11 ka mga apostoles kag sa iban. Ang mga babayi amo sanday Maria Magdalena, Juana, kag Maria nga iloy ni Santiago. Sila kag ang iban pa nga mga babayi nagsugid sining mga butang sa mga apostoles. Ang mga apostoles naghuna-huna nga ang ginapanugid sa mga babayi daw binuang, kag wala sila magpati sa ila. Pero si Pedro nagtindog kag nagdalagan palulubngan. Nagsid-ing siya kag iya nakita ang mga panapton kag wala na sing iban.
Dayon nagpauli sila nga natingala gid sang nahanabo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Maglingkod ang tanan. Mga kabuktuan ko kay Kristo, nabanhaw siya. Alleluia. Pasalamat kita kay nakatipon kita kadyang gabi. Mako natin nagahingapos ang pandemya. Isa radya ka grasya nga tinabaton kadyang nga gabi. Daw nabanhaw man kita. Makatipon kita nga durugawan. Kag kung atin pamatian ang mga barasahon kaina, ginpatpat ka natin ang maragtas kang atin kaluwasan. Halin sa ginsuguran, sa di ng ating Diyos, naghimo kang kalibutan, kag katawhan. Nakita na nga ang tanan nga naging himo mayad. Ugaring sa papalakaten kang mga tao sa muto nga tiyon, matulupang dan natin nga ora nagtuman sa kabubutan kandang Diyos. Naglalis sanda. Kasi pagpadayon kang maragtas kang Israel, duro man na naagyan sa pagkaulipon na limbawa sa Hepto, sa naging luwas kang Ginoo pagi kay Moises. Antes kariya si Abraham, ginkabig nga tatay kang pagtuo, kang kadaman. Kagduro pagid ang naagyan kang mga Israelinon sa tunguna. Pero ang Ginoo sa gihapon, nagapadayon sa pagpahayag ka ng pagpalangga kananda, paagi sa mga propeta. Makita natin nga ang Diyos nga himo kang kasugtanan sa pinili nga Israel, nagapabutyag sa gihapon kang anang pagpalangga. Bisan pa, ang nakita na nga ang anang mga pinili, nagalalis ka na. Padayon ang anang pagpalangga. Hasta gid sa katapusan sa diin gintugro na ng bugto nga anak. Sa pagpahayag gihapon kang anang pagpalangga ng mismo nga anak napatay para sa mga pinalangga. Umudyang maragtas kang ating kaluwasan. Sa pag-umpisa pagani kaina, madilim ang palibot. May bago kita nga kapawa nga nagsiga ang kalayo nga nung pisahan nga nagatugro ka natin kang kainit kag paglaom. Kung ato madumduman sa itong Desyembre, pag-umpisa man natin sa pagselebrar kang Pasko, pagbunag kang maluluwas,
Ginumpisan man natin sa kadilom, sa kagabihan. Tila na ng kamatayon sa kadilom gihapon. Ugaring nakita natin nga gali ang kapawa nag-abot, naglain ang palibot tungod kang kapawa. Tirigyan kita nagakabuhi sa kapawa, hindi sa kadilom. Ilislan kang Ginoo tungod kang anang kamatayon. Nagtugro kang bago nga kabuhi, bago nga kapawa, sa kalibutan kag sa katawhan. May paglaom kita. Amurya ginakabig kita nga mga bidunyagan, ang mga tumuluo, ng mga anak kang kapawa, hindi kang kadilom. Diyan kita sa kapawa. Kung atin talupang din ang atin pagpangabuhi, makita natin nga ginabuteng-buteng kita kang kadilom, kang kapawa. Kung kaysa matulupang din natin, ngarigyan kita sa kadilom, kinanglanin natin ang kapawa. Ugaring kung kaysa, hindi natin matulupang dan nga sa kadulom kita nagakabuhi. Abi natin daw, amuron diya ang ating kabuhi sa kadulom. No kita kamaan, nga may kapawa pa kita, nga kinahanglanon, agad masanagan ng ating pagsinarayo, ang ating nga pagpalakaton, ay madisud maglakat sa kadulom. Ura kita ti direksyon, hindi natin mamanaan kung ano ang ating ginatapakan, ay madulom. Kinanglanan natin ang kapawa. Rugyang Paskal, candle, padumdum ka natin kang kapawa, kang nabanhaw nga Ginoo. Ito sa ating Ebanghelyo, halimbawa, ginpayagan kita ka mga babae, nag-agto sa relubngan, suno sandang kinaandan, ugaring ang bato nga bahel nagligid. Pag anda pag-agto, ura ti tao. Nag-agto sanda sa mga gintutunan sa pagpahayag, ay ura ang Ginoo. Ura sanda mapatihi, abi siguro ka mga gintutunan, fake news. Ugaring si Pedro, nagusisagid. Tanagid na katulupangan na kinanglan. Anan dyan makita. Kung gidman ang ginpahayag ka mga kababayanan, fake news o kunbuken, tanagid nag-agto sa lubngan. Kagura, ti may nakita. Sa mga dinalan nga iban, si Juan, nag-agto man. Ura man ti may nakita, kag nagtuo. Bakit fake news gali? Matutuod nga balita, malipayon nga balita, ang Ginoo ura rigyan na banaw. Ugaring sa iba man nga mga kasulatan, ginapahayag man ng mataas nga mga pari, mga Pariseo, nagkuon sa soldado nga nagabantay rugto, ipahayag ng Ginoo nanda na dura.
Amo na dya ang fake news. Higin palibot ka mga soldado. Ang Ginoo na dura. Ura na banaw. Bakit lang tinadura ba sa kawat pa? Amo dyan ang fake news nga nagkatag. Bakit tibalita ka mga kababainhan naging pamatudan ni Pedro? Ibisan gali mga fake news kauna galibot man. Hindi kita matingala sa tilan may mga fake news nga nagalagaw. Di kinanglan si saun verify ginatawag kung bala ang balita nga ra tuod o kung bukod ti tuod. Kinanglanin pariyuman kita kay Pedro kang mga gintutunan sa pag-usisa kung bala ang mga balita nga ating mabatian tuod o kung bukod tuod. Verify natin. Kapamalandungan taman ang bato nga bahal nga nagtabon sa lulubngan kang Ginoo. Pag-abot ka mga kababayanan, wala rin dyan ang bato. Bugat nga bato. Kapalibog pagani siguro sa katukon, ano ang paghali ng dakang bato ay tama kabahal kang mabugat. Ugaring wala rin ang bato. Nahalin rin. Manami siguro pamalandungan man ang amudya nga bahin kang eksperyensya ka mga kababainhan ang mabugat nga bato nga nahalin. Ano bala ang mga mabugat nga bato sa atin kabuhi nga malisod halinin? Halimbawa, Abi, ikaw may kaagat kasang katao. Buhay rin nga kaagat ngayon mo ginhuptan na gusto paganin nimo siguro magtimalos. Masikon na mo dyan ang mabugat nga bato. At hindi nimo mahalin dusan ano. Hay bugat kamayan. Halinin kung ikaw lang. Sugti ang Ginoo. Nga tana mahalin kang amudya nga bato sa imong tagipusoon. Agad mabatyagan nimo ang anang pagkabanhaw. Tana tugurui kang kagayunan nga halin ang bato nga mabugat sa imong tagipusoon ukon sa imong kabuhi. Agad mabatyagan mo ang pagkabanhaw. O kung halimbawa, ikaw may mabugat nga ugali o kung huyog nga madalom nga matawag natin addiction sa droga halimbawa, sa pornography, addiction sa bisyo, iban siguro sa human trafficking nga nangin bugat sa imong pagpangabuhi nga daw hindi bala mahalin nga bato. Tugruy ang Ginoo kang kagayunan nga tana mahalin kang amudya nga bugat nga kaimtangan kay mong kabuhi. Agad ikaw maka-eksperyensya kang pagkabanhaw kang Ginoo. O kung halimbawa lang sa parabuton nga piniliay, may nagpamangkot kanimo, Noy, sinoy mo kandidato nga piliin? Nasabat ikaw, si Juan bala, amudya. Kang sunod na nga pamangkot, ang tao nga tanagin imong piliin, basta lang, tanal kan piliin. Gintunan nimo ang anak kadya nga background, ang anak kadya nga mga ginbuhat kauna, kung tanagid man nakaalagad ka mayan,
Ang anang track record, gano'n sisa mo kamayad, ura. Di butuhon ni mo, basta lang. Basi kung amudya ang mabugat nga bato sa imong kabuhi, nga hindi ka ron makailis bisan ano pa, bugat gani, islan mo pa. Damakun bala natin daw, fixated kita sa sangka bagay, kung sa sangka tao. Ngayon hindi rin natin maislan bisan ano pa kayong ganyo kamayad. Bisan duol pa kanimo ang tanan nga mayad, hindi ka magbaylo. Basi ko na mo dya ang bugat nga bato, nga hindi nimo mahalin sa imong tagipusoon o kung sa imong kabuhi. Palihog lang, tuguri ang Ginoo, kan kagiyunan nga tana mahalin kang amo dya nga bato, imong fixation nga dya. Agad mabatyagan nimo ang pagkabanhaw. Amo dya may mabugat kita nga bato nga ginadara sa ating kabuhi. Kag malisod kung kita lang mahalin. Panawag sa Ginoo nga tana mahalin, agad na experiensyahan nimo ang anang pagkabanhaw. Ang nahalin nga bato bukas, kag ang Ginoo makapuyo kanimo, kag ma-experiensyahan nimo ang pagkabanhaw. Manami kun matulupangdan natin ang mga bugat nga bato sa ating kabuhi. Kamalisdan kita maghalin. Ang Ginoo makahalin ka diya. Kay tana nga banhaw. Kagang manami pakarya kunakan kaina ang mga kababainahan na tingala. Wala rin dyan ang bato. Ugaring oras na naguntat dyan. Na nakita nanda na durang bato, nahalin ang bato, tapos rin ora. Nag-agto pa sanda sa gintutonan. Nagpahayag, ay, ora rin ang bato. Bukas ang lilibngan, ora tao. Kag si Pedro, nag-verify gid, nagpamatuod gid kun bala ang mga balita kang mga kababainan matuod o kung hindi. Matuod gid man, nabanhaw siya. Amudya ang mayong balita sa tilan. Hindi lamang kadya nga adlaw, kundi sa masunod man nga mga inadlaw. Ang grasya kang pagkabanhaw, mangin mainit sa gihapon ka natin. Ang maayong balita kang kamatuuran, ang Ginoo na banhaw. Amudya ang atin ipaalimton sa kadaman hasta sa mayo. Nga banhaw ang Ginoo, kag tanaman nagahulat, sa tagsa natin ka mabugat nga bato, nga paghahalinon na, agad na experiensyahan natin kung ano ang pagkabanhaw kang Ginoo. May kalipay, may paglaom, may kinasadya, lainggid ang palibot, tungod kang Ginoo na banhaw. Halin sa kadulong paagto sa kapawa, halin sa kamatayan paagto sa kabuhi, halin sa pagkaulipon sa sala, paagto sa kahilwayan bilang mga anak kang Diyos. Kagkaroon sa pagbindisyon kang atin nga tubig, nga pag-usarin sa bunyag, padumdumliwan ka natin, nga kita mga bininyagan, mga anak kang Diyos. Kagkang Huwebes Santo, kita may Christmas, kapadumdum ka natin nga ang tanan nga nabunyagan kag nakonpirmahan, ginlanahan bilang balaan nga mga anak kang Dios.
Amo dia ang mayong balita. Mga anak kita kang Dios. Ginbunyagan sa tubig, ginlanahan, ginkonsagrahan ng mga anak kang Dios. Amo kita kadya. Kabay pa nga tinguan gid natin nga mapadayon natin dia hasta sa mayo kag ibang pagid ng mga binulan ng atin nga mga buhat mayan. Tungod kay ang Diyos nagtuga ka natin nga mayan. Mayad nga mga binuhatan, matuod nga mga binuhatan, tampad nga mga binuhatan. Hindi lang magpareyo kay Judas. Kang Biyernes natin diyan nga barasahon, ginbaligya na anang Ginoo. Kabay nga sa Mayo, hindi man natin mabaligya ang ating balota. Kaya base kung maghinudas kita, buy and sell, kang balaan nga balota. Di kabay pa nga, diyan nga pagkabanaw kang Ginoo. Magpanumbalik ka natin sa bagay nga sa darwa katuig. Uragin natin gawa masilibra it mayad. Tungod kang pandemya. Grasya diya nga atin nabaton sa tilan. Nga makatipon kita bilang bahul nga pamilya. Bilang katilingban. Nga mabatyagan natin kung ano ang pagkabanhaw kang Ginoo. Manami kun sa tiyon kang pagkabanhaw nga dyan, kita makatipon-tipon sa ating discernment group. Sa pagpangayo kang buli kang Espiritu Santo, nga mapatigayon natin usisa kamayad ang ating pagapilion sa panahon kang piniliay. Ang Espiritu Santo, mag-aubay ka natin. Kabay pa nga, ang diyang nga pagkabanaw, magpabilin sa gihapon. Tungod kay, bahin diya kang atin kabuhi bilang mga anak kang Diyos. Ginkonsagrahan kita, ginpili kita ng mga anak kang Diyos. Kaya mugid man kita. Ngani sa tanan, kung kamo magparauli karon, ipaabot ang mensahe nga nabanhaw ang Ginoo sa inyo panimalay. Alleluia. Karon pagasugdan na naton ang ikatlo nga bahin sang Bihilya Pascual, ang liturhiya sang bunyag. Ini nga liturhiya may duha ka bahin. Ang una nga bahin amo ang pagbindisyon sang tubig. Ang ikaduha nga bahin amo ang pagbag-o sang mga saad sa mga nabunyagan. Ang tanan nga nagatambong, nagatindog kag nagauyat sang ila mga kandila nga nasindihan kag nagahimo liwat sang ila saad sa pagbunyag. Magasunod diri ang pagwisik sang agwa bendita sa mga tawo, tanda sang pagbag-o sang aton paghiupod sa panong ni Kristo. Magtindog ang tanan, karon aton pagasuguran ang pagbindisyon sang tubig.
Inigugma nga mga utod, mga muy kita sa atong Ginoong Dios, nga iya bendisyonan ning tubig, nga iya gintuga, nga iwisik sa aton, sa pagpahanumdum sang aton bunyag, kabay nga Ginoo magbag-o sa aton liwat, agud nga sugod karon magmalig-on kita sa Espiritu, nga aton ginbaton sang pagbunyag sa aton. O Ginoo nga mon Dios, tamdang imo mga tumuluo, nga nagapulaw sa siningbalaan nga gabi, sa pagpanumdum sang mga katingalaan, sang pagtuga sang kalibutan, kag sang labi ka makatilingala nga buhat, sang pagtubos sa amon. Bendisyonin ning tubig nga imo gintuga sa pagpatubo sa mga binhi sa mga talamnan, kag sa paghatag sa amon sing kasulayan, kag sa pagpaninlo sa amon kaluwasan. Imo ini ginhimo sa pagpakita sang imo kaalwan. Kag paagi sa tubig, imo ginluwas ang imo banwa nga Israel sa pagkaulipon. Kag paagi sa tubig, imo ginpaumpawan ang ila kauhaw didto sa desyerto. Ang mga propeta nagbantala nga imo himuon paagi sa tubig, ang isa ka bagong kasugtanan sa mga tao. Pagpaagi sa tubig, nga ginpasantos ni Kristo sa suba sang Hordan, imo ginbag uliwat ang amon makakasasala nga kinaugali paagi sa bunyag. Kabay ning tubig mangintuburan sang kabuhi para sa amon, kag magpaambit sa amon sang kalipay sang amon mga utod nga ginbunyagan. Karon nga gabi isang Pasko, ginapangayo naman ni sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Karon, aton baguhon ang aton saad sang kita iya ginbunyagan. Aton karon pagasindihan ang aton mga kandila.
labing nigugma nga mga utod, paagi sa misteryo Pascual, ginlubong kita upod kay Kristo sang pagbunyag sa aton. Agud nga upod sa iya, magbago kita sang aton pagkabuhi. Karon kay nasa ulog na naton ang panahon sang Kwaresma, baguhon naton ang mga saad nga aton ginhimo sang pagbunyag sa aton. Sadto, nagsaad kita sa pag-alagad sa Dios, subong matutom nga mga sakop sang iya Santa Iglesia Katolika. Gani magsabat ang tanan sa akon mga pamangkot. Ginasikway bala ninyo si Satanas. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang iya mga binuhatan. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang tanan niya nga mga kadayawan. Ginasikway ko. Nagatuo bala kamo sa Dios, amay nga makagagahom, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo kay Jesucristo, ianak nga bugtong nga natao sa mahal nga birhen, nagantos kag ginlubong, nabanhaw sa mga minatay, kag nagalingkod na sa tuo sang Dios nga Amay. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, ginkaubdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi na wala sing katapusan. Nagatuo ako. Ang Diyos nga makagagahom, amay sa atong Ginoong Jesucristo, nagpataw liwat sa aton pagi sa tubig, kag sa Espiritu Santo, kag nagpatawad sang tanan naton nga mga sala, kabay nga iya kita bantayan, pagi siya grasya, sa kay Kristo Jesus nga aton Ginoo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Subong ang mga pari magalibot sa pagbendita sa aton tanan, tanda sang aton pagbag-o sang aton bunyag. Magpangurus kita samtang ginawisikan sang tubig.
Karon naton na patyon ang sindi sa aton mga kandila, kag sugdan naton ang pangamuyo sa mga tumuloo. Mga utod, karon mapalapit kita sa Dios nga may paagi sa pagbunyag. Kita't nangin iya mga anak, dira kay Ginoong Jesucristo. Sa may pagsalig, manawag kita sa iya nga nagasiling, amay sang nabanhaw nga Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Banhaw nga Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Agud ang simbahan, paagi sa gahom sang nabanhaw nga Kristo. Magbantala sang paglaom, ilabing nagid sa mga tawo nga nahalitan, kag nagabalatian tungod sang pandemya. Mangamuyo kita. Nabanhaw nga Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Agud ang tanan nga mga binunyagan, maglakat sa bag-o nga kabuhi, paagi sa pagkamatay sa sala, kag sa pagkabuhi sang dignidad nga iya sang anak sang Dios. Mangamuyo kita. Banhaw ang Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Agud ang aton mga utod nga nagaantos, ilabi na gid ang mga nahalitan sang pandemya, makakita sang kasulhay, paagi sa kaayuhan kag paghigugma sang ila isig katawo. Mangamuyo kita. Sa nabanhaw nga Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Agud ang Dios magbindisyon sa mga mamumugon kag sa mga nagapangambudlay sa sining tion sang krisis. Kag kabay magmangin mabinungahon ang ila pagsakripisyo. Mangamuyo kita. Amay sa nabanhaw nga Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Agud kita bilang katilingban sang mga tumuluo, magdala sang maayo nga balita sang pagkabanhaw sa aton isig katawo, kag magpabilin nga may paglaom kag pagtuo sa mahal nga Ginoo. Mangamuyo kita. Amay sang nabanhaw nga Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. O Diyos nga mo namay, pamati ang pangamuyo sa imo katawhan. Kabay ni nga mon pagsaulog sang Pasko sang pagkabanhaw, magbayaw sa amon gikan sa sining mabudlay nga kahimtangan, kag magdala sang pagpanibag-o sa amon kabuhi. Pangayon namin sa imo, pagi kay Kristo, nga imo anak, kag amon nabanhaw nga Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan, kag sugdan naton ang liturhiya sang Eukaristiya sa paghanda sang aton mga dulot.
ato mga dulot, mahamutan ng tasang Dios ang may makagagawom sang tanan. Batunon nundas ang Ginoo ang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayan sang iyang ngalan sa aton man kapuslanan ug sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo na may batuna ang amon mga pangamuyo kag mga dulot, kag itugot nga pagi sa imo grasya, ining mga misteryo sang Paskwa, magbulig sa amon sa pagdangat sang kabuhi nga walay katapusan. Napangayo namin sa imo pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Yara man sa imo. ibayaw ang inyong kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga mo di kaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tiyon, pero labi na gid sa bala nga gabi, nga ginhalad si Kristo, ang amon Kordero Pascual. Sa gid mo ang matuod nga Kordero, nga nagawanan sa masalasang kalibutan. Pagi siya pagkamatay, gindaog niya ang amon kamatayon. Pagpagi siya pagkabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ng kabuhi. Tungod siniyang bugos ang kalibutan, nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mangulas, ang marakaneles, ang tanan nga mga tinuga sa langit, nagambas ang kalantawon si Mohimaya nga nagasiling. Ulabing maluluyon nga may pagi kay Yesu Kristo imo anak ramon Ginoo, batuna kag bendisyon ining mga dulot ing balaan kag putli nga sakripisyo. Pinahalad naman ni sa imo labi sa tanan pagi sa imo Santa Iglesia Katolika, bantayi siya kag dumalahi, atagi siya sing pagdaid kag paghiusa sa bug-os nga kalibutan. Upod sa Santo Papa nga si Francisco, makubos nga lagad, ang obispo emerito nga si Anghel, sa tanan nga mga obispo, nga nagatudlo sang pagtuluhan nga Katoliko, nga ginpalinton sa mga apostoles. O Ginoo, dumduma ang imo mga alagad nga amon karon ginapangamuyuan. Dumduma man ang tanan nga nagatilipon diri karon, nga ang ila pagtuo kag katutom imo nahibaluan. Walay katapusan, buhi kag matuod nga Dios. Akon ginahalad kag sila man nagahalad sa imo, sining sakripisyo sang pagdayaw, para sa ila kaugalingon kag sa ila mga katuyuan, sa kapatawaran sa mga sala, kag sa kaluwasan nga ila ginalauman. Sa himpit nga pagaliusa among ginasaulog, ining balaan nga gab-e, sang pagkabanhaw sang amon Ginoong Hesukristo, amon ginadumdom kag ginapadunggan labi sa tanan, si Santa Maria Berhen gihapon, kag iloy sang amon Dios kag Ginoo nga si Hesukristo, ang yabana nga si San Jose, ang imo mga apostoles kag martires, San Pedro, Pablo, Andres,
kag ang tanan nga mga santos tungod sang ila pahanungdan kag pangamuyo, buligi kami sa tanan nga tion. O Ginoo, batunan ni mga dulot sang imo mga alagad, kag sa imo bug-os nga panimalay. Amon man ini ginahalad para sa ila, ng ilang mga sala imo na ginpatawad. Sang pagpakatao mo sila liwat pagi sa tubig, kag sa Espiritu Santo. At lagi kami sing pagidahit sa mga inadlaw, luwasa kami sa dayon nga silot, kag isipa kami upod sa imo mga pinili. O Amay, pasanto sa kaghimpitay ni mga dulot pagi sa imo gamhanan nga bendisyon, agud nga imo ini mahamutan, kag mahimo man ini para sa amon, nga lawas kag dugo sa imo hinigugmang anak, kamon Ginoo nga si Jesucristo. Sa bespera sang iya pag-antos, iya ginkuha kag ang tinapay sa iya balaan nga mga kamot, kag samtang nagatangla siya sa langit, sa imo Dios, iya may nga makagagahom, nagpasalamat kag nagdayo siya sa imo, iya ginpamiakpihak ang tinapay, kag ginpanagtag sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini, kay niya mga akong lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon niya ginkuha ang kalis sa iya balahan nga mga kamot, nagpasalamat kag nagdayo siya liwat sa imo, kag niya ginpalibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis. Kay niya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igawla para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Imo anyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganiwa may ang ginahalad sa pagsaulog sa handumanan sang balaan nga pagkasakit ni Jesucristo, imo anak kagamon Ginoo. Sang iya pagkabanaw halin sa duog sa mga minatay, kag iya mahimayahon nga pagkayab sa langit. Gikan sa mga kayuhan nga imo ginhatag sa amon. Inahalad namon sa imo pagkahalangdon ning putli nga ostya, ning balaan nga ostya, kag ining walay dagta nga ostya, nga mo ang tinapay sang kabuhi nga dayon, kag ang kalis sang kaluwasan nga walay katapusan. Tamda kag batunan ning halad, subong imo ginbaton ang mga dulot sang imo alagad, ang mataro nga si Abel, ang sakripisyo sang amon Amay sa pagtuo nga si Abraham, kag ang putli nga halad sang imo pinakamataas nga pari nga si Melchizedek. O Dios nga makagagahom, nakapakiluoy kami nga dalhon sa imo anghel ining halad sa imo tubangan dira sa altar sang langit. Agud nga kami nga nagaambit sang lawas kag dugo sang imo anak, mapuno sang tanan nga grasya kag bendisyon nga langit nun. O Ginoo, dumduma ang imo mga alagad nga napatinan sang pagtuo. Nga una na sa amon ang nagapahuway sa pagidait. Nga amon karon ginapangamuyuan.
ihatag sa ila kag sa tanan nga nagapahuway kay Kristo ang duog sang kasulhay, sang kapawa, kag sang paghidait. Para man sa amon kaugalingon, nga nagapangayo nga imo paupdon sa katalingban sa mga santos, apostoles, kag martires, San Juan Bautista, Esteban, Matias, kag Bernabe, kag tanan ng mga santos. Pasudlaman kami nga mga makasasala, hindi tungod sang amon mga pahanungdan, kundi suno sa imo kaluoy kag pagigugma. Hindi pagdumduma ang amon mga kakulangan, kundi patawara ang amon mga sala, pahal kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya, nagapadayon ikaw amay, sa pagtuga sang tanan nga mga butang nga maayo. Imo ina ginapasantos, ginabuhi, ginabindisyonan, kaginahatag sa amon. Pagi sa iya, pud sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kayo sa usang ato manluluwas, mga muli kita sa dako pagsalig, suno sa guntudlo sa atin. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at agi kami sing pagidait sa among inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Kristo nga amon maluluwas.
Ginoong Kristo, ikaw nagsaling sa imo mga apostoles ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtanda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsaling, natagis siya sing pagidait kapag hiusa. Ikaw ang nagakabuhi ka nakahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagdahit sang Ginoo nga nabanhaw yara gihapon sa inyo nga tanan. Kagyara man sa imo. Makatagay kamo sing pagdahit. Iyari ang kordero sang Diyos sa nakawala sa masalasang kalibutan, bulahan ang mga dapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako tapos nga magsulod ka sa akong tuluyan, apang imit lang lamang ang isa kapulong kag mag-aayo ang akong kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita, O Ginoo, imo kami ginpabakod pagis ning mga sakramento sang Paskwa. Una kami sa Espiritu sang gugma, kag paisaha ang amon mga kasing-kasing. Ginapangayo namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Subong ang pari magapangamuyo sang pagbindisyon sang pagkabutang kag salakyan. Pagkatapos ng pagbindisyon, ang mga pari magalibot sa gwa agud sa pagwisik sa mga agwa bendita. Kinapangabay ang may mga salakyan nga magpabilin sa inyo lugar kag maghulat sa pari kag mga ministro. Amuman ang may mga dala nga mga pagkabutang. Maghimo sang linya sa gwa nga ginakaptan ng inyo pagkabutang para mabinditahan. Tungod sa sining pandemya, ginapangabay nga aton sundon ang physical distancing. O Ginoong Jesucristo, bendisyonin nga mga binhi nga amon ginapanggas sa duta, agud nga magpamunga sing madamo, kag maghatag sa amon sing bugana nga kabuhi, himua nga magpatubas sila sing bugana para sa kayuhan sa amon panimalay ang sang bugos nga katilingban. Binisin man ining mga pagkabutang kag mga kinahanglanon namon sa amon pagkabuhi, itugot nga kilalaw namon ikaw nga managhatag sang tanan nga kabuhi, kag nga suno sa imo pagsulundan, usaron namon ini tanan para sa amon kayuhan, kag sa pagbulig sa amon mga kauturan nga nakulangan. Bindisyon man o Ginoo ini nga mga salakyan kang tanan nga mga nagasakay sa sini. Ipalayo sa ilang tanan nga mga disgrasya kag kalautan. Imuha sila nga butanan, matinahuron, kag mabinalakon sa kayuhan sang ila sikataw. Sa bagay, ini nga mga salakyan gamiton para sa imo himaya, kag para sa kuswagan sang imo mga katawhan. At pangayo naman sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang labing halangdon nga amay, Monsignor Jose Romeo Lazo, nga sa grasya sang Dios kag sang sede apostolika, obispo sang balaan nga simbahan sang Haro, bagahatag sang bendisyon apostolika upod sa indulhensya plenarya sa ngalan sang Santo Papa Francisco sa tanan nga naghimo sang takos nga pagpenitensya kag nagkumpesar sang ilang mga sala kag nagbaton sang santos nga kalawat. Ipangamuyo naton ang labing balaan nga amay, ang Santo Papa nga si Francisco, ang aton obispo nga si Jose Romeo, ang balaan nga Iloy, ang Santa Iglesia, kag magtinguha kita paagi sa isa kabalaan nga kabuhi sa pagpanglakaton upod sa ila sa bug-os nga paghiliusa. Ang Ginoo yara sa inyo. Paagi sa gahom sang balaan nga mga apostoles ni San Pedro kag si San Pablo, kabay nga bendisyon kamo sa makaom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait, tapos ng misa. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia,
Hallelujah, Hallelujah.